Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Ang proseso wherein ang may abnormal na clot formation sa aton nga kaugatan or pagbarasang clot sa dugo sa aton nga ugat amo ang ginatawag nga thrombosis. So sa thrombosis may ara kita ginatawag nga Virchow's triad. So ano ini ang triad? So may 3 factors no nga pwede makatuga kag risk factor for clot formation. So may ara kita ginatawag una hypercoagulable state no, meaning ang isa ka personas no may ara nga risk or may ara kondisyon nga pwede mag-trigger sang clot formation. So for example, ang mga patient nga naga-undergo sa major surgery, those nga naga-estrogen therapy, those nga may cancer, or those nga may mga ongoing active infection sa lawas sang tawo, and also those nga mga pregnant woman are in a hypercoagulable state, so hypercoagulability. Second, ang pwede nga maka-trigger sang clot or makatugas sang clot sa lawas is amo ang aton nga ginatawag nga vascular damage. So ang lining sang aton ugat or ang blood vessels may ara injury, so it will trigger sang activation sang platelets. So for example, may ara nga mga very damo nga atherosclerosis plaque sa vessels, may mga active man nga infection no nga kumbaga pag may injury dira it can trigger sang clot formation. So amo na. So ang ikatatlo, kung may ara kita ginatawag nga circulatory stasis or meaning ang blood flow mahinay or may naga-obstruct sang blood flow. For example, may mga bukol nga naga-obstruct sang blood flow, or even those who are in patient, ang mga tawo nga nagadugay pungko no, prolonged sitting, those who are bedridden, and also even those who are traveling by plane or car, especially in more than 4 hours no. So it can cause stasis. So again, to summarize, ang Virchow's triad will include a hypercoagulable state, na mention ko, ikaduha vascular damage or may ara injury sa lining sang blood vessels ta, and ang ikatatlo, kung may ara kita nga circulatory stasis. So kung may ara clot sa aton nga kaugatan no, depende kung diin nga parte sang lawas ang clot nga ina nag-form. So for example, if may ara clot sa brain no, it will also depend kung small vessel lang ang involved or large vessel. So kung may ara ikita clot sa brain, amo nang ginatawag na stroke. So pwede magpukol, pwede mag-blurring of vision, palanulong ang panulok, pwede paralysis no. So kung dako gid ang area sang vessel nga nagkaroon sang clot formation, pwede ina nga half sang imo body may paralysis no, mga headache, part ina sang clot sa brain nga pwede mag-manifest kag ma-experiensyahan sa isa ka tawo. Or if ang clot ara sa aton nga lungs, pwede ka nga gulpi hapuon, sudden shortness of breath kag difficulty of breathing no, pwede ka magdupla sang dugo no, so kag chest tightness no. And ang iban man kung ara sa heart, amo na ang ginatawag nga heart attack. So pwede kita kung may ara blood clot sa blood vessels ng heart, amo na ang chest pain, difficulty of breathing, budlayan man maginhawa ang isa ka tawo, and pwede gid ina siya nga hapuon no. So kung ang clot no, may ara clot kita sa legs o kon sa arms no, so pain, swelling no, masakit maglakat, tapos pwede nga mapula no, discoloration, or some pwede nga manggitom ang aton nga tiil. So amo ina ang ma-experiensyahan sang tawo nga may blood clot. So it will depend kung diin nga parts ng body ang mag-form ang clot. In other words, ang blood clots depende kung sa diin siya nga part kag ang iya nga intensity or ang iya nga outcome no, nga pwede death ang patient, mapatay ang pasyente or ang tawo, depende sa area kag sa involvement ng vessels.